Ang 12 anyos nga ginpangita sang iya mga himata matapos nga nadula sang Desyembre 3 alas 10 ang aga nasapuan na gid lamang nga nagautaw-utaw sa baybayon nga sakop na sang area sang Lapuz. Nagakulob sa baybayon kag wala na sang kabuhi. Ini ang sitwasyon sang 12 anyos nga babayi sa nasapuan sa Barrio Obrero, Lapuz, Iloilo City pasado las 3 ang hapon Desyembre 4. Siya ang nadula kag uli nga nakitaan pasado las 10 ang aga Desyembre 3. Suro pa kay Honorable Maria Lian Galagate, punong barangay sang San Jose Haro, kung sariin nagarenta sang apartment ang pamilya sang biktima. Ginpayag sini nga nakitan pa sa CCTV ang pagwa sang bata kag nagpadulong sa direksyon sang area sang La Paz. Ginblatter ini sa barangay kag sa Iloilo City Police Station 9. Sariin wala untat ini nga ginpangita sang iya mga himata kag pila ka mga concerned citizens. Base sa opisyal na istorya sa iya sang Iloisang dalagita nga ang bata ang may special needs kag pila na ka beses nga naglakat-lakat sa diin may mga ginpadulungan sa Ledesco Haro kag La Paz apang nagabalik man gilayon. Nakitan lamang sang mga ini sa post ang K5 News FM ang pagkasapos ang biktima nga nagamatch ang parapton sa nasuksok siniya sa amo nga adlaw. Base sa investigasyon sang kapulisan, may pila sa ulo ang bata nga posible tugas ang pagkalampos sang balod ukon sa bato. Sa inisyal nga pag-imbestigar, wala sang nakitan nga foul play kag posible nakadalin as ini. Positibo naman nga ginkumpirmar sang emosyonal nga magulang sang biktima sa mga otoridad nga ang iya utod ang nasapuan patay. Sa karon, ginahulat na lang sang kapulisan ang desisyon sang pamilya sang biktima kung bala ipaidalom pa ini sa otopsiya. Yari ang kabahin sang pahayag ni Kapitan Galagate. Abot ko na nga siya kay tungod sa bayo nga ginagamit niya. So nagamba ko nga siya gidya positive. Amo to nga sige ako tawag, amo to nga naka-update ako sa 59 nga ang mother. Ka-mention ang nanay niya po kay kito hindi ko man maday. Siya kay maamo gasala ang nanay mo kay damo siyang ginapang-mention nga mga names sa mga ginauplan niya, may ara ko sa Ledesco, may ara sa may kun sa Lapas, sa diin naman to nga area. Kaya hindi namon ma-monitor kay wala gasabat. Amo nang paano ko lang ang nanay kaya siyempre may ginabat siya. Sa karon ginahulat pa ang desisyon sang pamilya sang biktima kung bala ipaidalom sa autopsy ang bangkay sang nasambit nga biktima. Report nagikan diri sa may Iloilo City. Ako naman si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.